Ginakilala nga bamboo capital sang Iloilo ang banwa sang maasin. Kag ini ang hindi lang tungod nga madamo sang nagatubo nga kawayan sa mga banwa kundi sa mga produkto nga nahuman sa kawayan nga yara subong sa merkado. Dako nga parte sang palangbuyan sa mga taga-maasin ng kawayan. Ang negosyante gani kag anay mayor sang banwa nga si Mariano Malones, ini ang negosyo. Aminado nga hindi basta-basta magsugod sa sininga palangabuyan. Apang ini ang hindi lang bulig sa iya, kundi pati na sa mga nagatanuman sang kawayan. Mga kapuso, importansya sang kawayan istoryahan ta subong nga aga. Kangot sini aton makaupod ang isa ka Ilonggo nga ini ang ginahimo nga negosyo nagapanagiyas sang Iloilo Kawayan Marketing, si Sir Mariano Malones. Good morning, Sir Mar, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Good morning sa kapuso, no? Subong nagatanaw sa aton nga mga viewers naton subong aga. Kilala ang maasin nga Bamboo Capital sang Iloilo bilang ani local chief executive sang Banwa. Ano kadako sang gina-contribute sang kawayan sa ekonomiya sang Banwa? Well, ang aton nga kawayan sa Banwa Maasin, almost 80% sa aton farmers are too much dependent sa aton nga kawayan. Bangod kay within 17,000 hectares of our land area, almost 6,000 of these are bamboo plantations. So amo ni kadako ang aton nga kawayan diri sa bilog nga Banwa kang Maasin. If you notice that our watershed is almost 7,000 hectares, almost mga 3 to 4,000 hectares that are really bamboo plantations. Isa ikaw sa mga nag-venture sa negosyo gamit ang kawayan. Sang sano mo inigin suguran? Ang aton nga bamboo factory, actually isa ni ka mga programa naton sang naging mayor kita in 1998 sa nasugod kita, in which isa ka problema naton mo ang mga farmers naton sa bilog nga Banwa nga ang aton kawayan nagakaralaya. So during the time nagapalibog kita kung paano naton masabat ini nga problema. So in 2006 nasurtihan nga naka-istorya kita ka isa ka businessman man nga naga-venture sa bamboo. So nakapakadto kita sa China para magtuon sini. So in 2006 nagsugod sini ang aton bamboo nga factory. Magluwas sa pagpatindog sang balay kag iban pa nga istruktura, nahibaloan ta nga mas madamo pagid nga produkto ang pwede makuha sa kawayan. Pwede ta mahibaluan kung ano ang mga ini? Well, amo sa una since the 1970s, ang bilog nga Banwa Kamasin amo na nag-deliver, nag-supply sa mga bamboo sa wali or amakan, not only in Iloilo but whole Negros and going to Mindanao. No? Nakaproduce na kita sinisang barbecue sticks, skewers tawag nila. We have the chopstick, toothpick, no? Kag bamboo charcoal na in which ang bamboo charcoal isa man ka mabakal na ito nga mga produkto diri sa Banwa kang Maasin. Nahibaluan ta nga may proseso nga ginasunod sa preparasyon sang kawayan. Pwede ta mahibaluan kung paano ini ginapatigayon? Bago kita mag-utod sa aton kawayan, sigurohon naton nga nakaabot na 1 year and a half ini o more than nga nakatambo na siya. Okay, kung nakatambo na siya, amo na ang time nga pag-harvest ang aton kawayan. So amo ganing na-suggest sa mga farmers na harvest time sa kawayan is always September. So ang pagproseso naman sa kawayan in processing sa aton nga mga furnitures, ang ini nga mga kawayan gina-proseso sing maayo, no? Gina-trip naton sing maayo, no? Para nga hindi magsiriksikon kay isa ka kontras ang kawayan amo ning siriksik ang tawag naton nga hindi magdugay ang isa ka bamboo house, no? So amo na nga kananan may mga treatment ang farmers naton sina. Para ma-maintainer ang kalidad sang inyo produkto, ang mga tao nga nagaubra sini ang dapat mapaidalom gid bala sa training? Yeah, of course. So, kay kabalo ka, this is machine operated ang aton nga mga produkto. So we need nga skilled ang aton nga mga workers. Kay kon hindi sila expert, delikado ini magkating sa kawayan. Importante gid nga ang aton operators must be skilled. Do gina training gid natin sila bago ipakapton sang makina. Sa nagahanduman nga magpundar sang negosyo sa kawayan, mga pila ang kinahanglan para makasugod? Well, I started in 2006 at almost mga 2 million, no, nagsugod kita. Kung mga
sticks nga i-supply mo lang among the in certain province, siguro mga 2 million we can start now. Sa mga nagatanom sang kawayan, ano ang mensahe nga gusto mo ipalabot sa ila, sir? Well, kabalo kita nga kawayan, amo ini ang pinaka the best. So, nga alternative naton sa kahoy. Para nga ma-avoid naton ang mga damages no, sa aton nga mga kahuyan, aton nga magkalbo, aton kabukiran, dapat kawayan itanom naton. No? So kung gusto nyo gid nga magtanom sang kawayan, makabulig sang maging green ang aton environment naton, ang masuggest ko lang tanom ka mo kay ining kawayan iya this is what we call a green gold diri sa amon panwasang maasin bulawan ini no nga makatanom ka na forever na iya no way ka na sig maintenance whatever less maintenance kinapatindog sa kung diri sa construction ginagamit ini nga mga scaffolding no so damo ang ginagamit sa kawayan so amo na nga dapat kung gusto naton makabulig sa environment naton we shall plant bamboo. Sir Mar, thank you gid sa time nga ginhatag mo sa amon. Sa liwat, good morning. Thank you so much sa timpo man nga ginhatag mo sa akon kag makamati man ang mga farmers naton nga mga enthusiast sa bamboo no we need to support our bamboo plantations for the future of our generations. Thank you so much. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.